na. Waslik na lang kamot mo, ang kahita, wala na. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:02 na. Kamusta ang aton mga kauturan? Si Ryan Bilyo, muningid, muning kuno kay Noy Mating, ni Pales. Kay Jose Monua, nara na siya, monitor. Pandambil, Hinigaran, Kapita. Sa Pandambil sila, naga-monitor. Kay Doy Arthur, good morning man. Maila pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid, kakaagahon na. Si Judge Napia Mantiga Bugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan, kay Pareremias Arroyo, kay Dr. Aul Alibugada, galadlad nga nada sang pamahaw mo sa idalom. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:10 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon. Philippine Standard Time, las 4:11 na. Standby ang aton patrol. Kay dugay-dugay, lawagon tada kamo. Tuong ninyo ang inyo observation report sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta? Baw, lapit na lang ang pizza 24 kag 25, lawig-lawig ang bakasyon sa mga empleyado sang gobyerno kag pribado. Baw, pizza 30, pista opisyal, pizza 31, aba, pagka-1 Domingo, pagkapit sa 2, gindeklarar naman na special holiday. Balawig-lawig ang bakasyon sa aton sini mga kauturan. Diri kita, pasudlon tang report, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Martes subong si Aksyon Eden. Basta Martes gwapa na ang nagaman sa aton patrol karon nga kagahon. Aksyon Eden, good morning. Action friends, sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Ang mga nagatuon sa nila nga mga dulunggan sa radyo mo nakambali ang kagahod ni Bless Igaya kung kagahon mo. Dapat magahod gid action friends kay it's a brand new day nga ginhatag sa aton. Salamat sa Ginoo kay nakabugtaw naman kita subong nga adlaw action Fred para magbato naman sang iya sini nga mga grasya nga na-install man sa ato, no? Kag of course, ang mga estudyante excited magbugtaw sini nga semana bangod nga ti ila na ni transaction Fred, ila na ni mga Christmas parties ang mga naka-line up man subong. Kaya ito sa calendar of activities ang DepEd
hasta na lang gid sila 19. Kag ti ginatuman ginalian nila action friend mo hindi na nayang kapalapaw ang iba na. Ang mga estudyante ready na kag excited nga magsuksok ng bag-o nila abi nga mga bayo, bag-o nila nga mga sapatos. Kay nadumduman ko sa una, yung mabaklan ko bag-o nga sapatos kag bayo usually. Do kumbaga wala obligado gid kada Disyembre kay para guwapa ikaw mag-Christmas party. Di buinas ka mo ya kay sa panahon nyo, may premier ka mo bag-o nga bayo ka mga sapatos. Sa panahon na mo niya, ahay wala gid kay man ti portigid ang kaibulon na ginasursi lang ang mga gisi-gisi ginataye pagkatapos laban plansahon okay na. Sige lang kay na itipurgapen pamasko. Abi mo pati action friend mga ako mga line of 2,000 na yati. Subong action friend mas na gina mga kabataan kay iba nag-demand na gitya. Kag ti subong nagamahal naman ang presyo ng exchange gift. Sige lang Amo ganaya kay galakatag panahon action friend mo wala na pa mahimo kundi mo gugyon kita ka batuno na may sideline lang galing upod na lang upod lang. Sakto gito lang ka naman mahimo action friend mo para wala kang 500 pesos ang inyong nga worth sang regalo. Di bakli na sa sang sibuyas kay 300 man ang kilo. Okay na. Dugangan mo lang Ano kay mabulokol ulo mo sa ngaboy. Paubos na yun. Pagluto, yung pamahaw, ikaw kita nga madumduman niyang ginitaya na be. Ikaw gid, iyang madumduman. Pila kabilog ang sibuyas, isa ka kilo man. Pindi ko ano kadako na. Iban may reject pa kayong ponda kung hindi mo matalupangdan. Pero anyways, dali sa palibot sa syudad sa Bacolod at Siyempre, dapat sila kalakitan, medyo magulgal umon. Pero wala man sa pagtupa-tupa sa ulan. Kagdo medyo pa ang action friend, wala ganin nagagiho ang kuano, ang mga makadahunan sa mga kapunuan. Kay wala gid sang hangin nga nagawiyop-huyop. Pero December, mo gina-action friend do ka bugna gaamat-amat ni bugnaw ang palibot galing kay te subong panahon do wala medyo ka giyo-giyo pero okay lang na. Importante nga halong-halong lang istanan nga tion aton sa mga ka-action bit-bit gid ka mo sang protection sa lawas kay te kita niyo naman gulpi lang ga ulan, gulpi man ga init. Amo ginaang halalungan. Kung di mo ka magkadto, halong-halong lang istanan nga oras sa mga nag-drive, hinay lang gid para makalambot sa inyo sini nga destinasyon. Observation report sa sa patrol, action Eden Aboso, una sa balitang nasa sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:17 na. Ang ako niya regalo para sa aton mga tagpalamati, ipangamuyo kugid ang inyo ikaayong lawas. Kay ang ikaayong lawas, manggad. Kung hindi ka kapamaskwa karong nga tuig, kung maayong lawas, posible basi sa masunod nga tuig. Amo na bala? Kung daw medyo mahina-hinagid, kag medyo wala gid unod ang bulsa, itigana na sa masunod nga tuig. Ang ako niya konsentrasyon kabataan gid lang. Halin sang una, amo ginang akon ginapaminsar. Ginasulusuptan mo, ginaalkansiya mo para sa kabataan. Nga pag-abot sa Disyembre bala, may kuuton ka man. Hindi mo mapaktan mo. Pag-abot sang nagakaigo nga mga 24, 25, basi bala kon kapos ka sa budget, pero kung may ginulugulog ka, may kuot-kuoton ka. Nga ibakal sang regalo, ang kabataan niya gahulat na mo sang regalo. Kapimagid kon mga elementary, baw amo gina. Adlaw-adlaw nga tanan na inatulok ya kasi na. Isa kon mga grade 1 pa lang, may kinder, mangkot na siya kon may ara bago nga medyas. Mga pati sila nga kung magbutang sila medyas pagkaaga, may ginabutang si Santa Claus. Ti amo na pagpati, no? Sang aton mga kabataan. Kaya gapati kuya nga
ang pinakamalipayon sa tion sang Paskwa kabataan. No? Paabot na sila mo nga Paskuhan sa ginikanan, Paskuhan sa ilang mga maninoy it maninay, amo na ang nagakatabo. Akong tutuod lang, nagamuning edad ko, wala ko katilaw baton regalo sa mga maninay kag maninoy ko mo. Oo. Pero sa nasiling ko, lipay ko. Nga kon mayunod ang bulsa ko, ako iyang garigalo. Hasta subong nadala ko na ang batasan kung may kwarta lang. Kaya kanami mo, nga ikaw ang gatag, sang sa magbato, nami man magbaton, regalo, pro manami gid kung ikaw ang nagahatag. Mabatyagan mo gid ang kalipay. Kita ka na sa kabataan, gaugtas kita. Kation sang mga samanukan da, alas 8, alas 9, galibot pang kabataan, abot sinong gasugo, sina gapangayo kayo. Di sa panahon sa Paskwa, isa upod kami ni Pariboy, kasang sincere drugstore bala. Ang kabataan wala ginatagaan kwarta. Kung magpungko kami na sa mga uluilimnan sa una, kag magkaon-kaon da, wala ginatagaan kwarta, kundi kinaordiran na sila. Butang ko, 4 sila. Ordiran na 4 ka manok, ordiran na sang 6 ka kanon, kag pakanon ang bilin ipadala sa ila. Inaya por sigurado nga busog sila. Amo na giday mo, wala ginatagaan kwarta, kay man nadudla kita blang ako tagaan mo kwarta sa uli, paglabay mo, tagaan mo subong, paglabay mo sa unan, at tuslato ka patilik. Kaya panahor sang kabataan. Isang nabakal pa na kung ano daw hindi maintindihan. Amo ina nga ginapakaon. Nami kay gasulod sa ila sininga sulok-sulok. Maumpawan bla ang ila kagutom. Ambot na sinuman yung ginikanan nga dapat ang kabataan kapag idaron sang hubin pa dapat itulog nila ina. Dapat pagkaaga sa eskwilahan sila. Ano pag eskwila sa kabataan na kay alas 12 pa, sige pa yung libot pa sa mga manukan kag iban pa, nga mga kayo, ambot nga ginababayan sa ginikanan ni. Kaluluoy sang kabataan. Wala kamay mo, gasi kung kulang-kulang giman ang sulod sa puluyan. So, panahon na ini, nga bisan paano kung may sulusubra ka mo, hindi na pagtagae kwarta. Kung narasa ka lang, ang tagae dalang pagkaon. Inaya sigurado, busog ang kabataan. Kag hindi magkadto sa bisyo ang kwarta nga ginhatag sa ila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na, kay Roming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Good morning. Ba si Jinky Di Alagdon, morning kuno kay Aksyon Eden Aboso, kay Mr. Arthur Jeep Bilasor, Banisa Mayo, Kagdok Mat Mayo. Good morning. Dira kay Mama Yalulit Di Alagdon, Papa Joe Di Alagdon, Alma Uligon, Mikey Montilla, Noel Amar, MJ Sison, Pamilya Yasa, Don Salvador Benedicto. Sige, morning da sa imo. Nagpadala sang 50 ka star si Jinky Di Alagdon. Kay Armando Gabang, good morning man. Kamusta da? Kay Armando Gabang. Bao. Liyog tamyaw kay pare Ludovico Agustino kuno. Kag Mariluse sa Puro Kawayanan, Palaka, Norte, Pulupandan. Upod kuman nagapamati sa programa. Kay Billy Albay, pangapita monitor kami dia sa Purok 2, Barangay Lagrana. Reglado. Uy, antes ko malipat ang libre nga medical check-up bala kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sang aga, tub-tub Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanati. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay
kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio. Wala kakaabong sa mo premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga. Nakabatik ko. Ihanap ka ng Sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri kong pritsa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig yun siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time na makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas. Kuna, tikang sa panahon na bilog nga Visayas, Palawan, upod ng Calayan Islands, kag Occidental Mindoro, may ara ini nga magulugal umon nga kalangitan, may panalagsa nga pagtupa sang ulan, bangod sang localized thunderstorms. Suno sa pag-asa, amat-amat nagaiskirda, pagwa si Bagyong Rosal, amat-amat nagakatunaw. Ambot silingon, mayad na panahon naton sa masunod nga mga inadlaw. Ugaling nga muna, isa pa ang ginapaabot, kabay pa nga hindi magtupa, ining ikadwa nga bagyo nga ginapaabot suno sa pag-asa para mangin malipayon man ang aton Paskwa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na dalasa man ang hipis ang pidiya ba dito sa NCR bangod sining pagbaligya siya bobla sa mga pidiya agent pati ang hipis ang pidiya sinipa sa pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagpamati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay.
Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Malam ko sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkapatid ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong to atugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sang Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Ingat na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa Action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya.
Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox Ining sang puwersa sang Philippine National Police siguroho nila nga zero casualty. Target ini sang PNP sining bulan sang Disyembre. Kabay pa mangin matuod kay maayo gid man kun wala sang kaswalidad, wala sa kun anuman nga masamaran, wala disgrasya, wala sang matabo nga mga disgrasya sa palupok bala, mga nagtala nga bala kag iban pa. Amo na nga kinanglan sa bulag tuig bukutan nyo ng armas ninyo. Kasi una, naandan bala sa una, nga pagbulag tuig, kundi gabi narak-barak lang, hindi mapunggan ang sinagabong, sige man niya sinagabong sa mga armas, hala palupok sa ibabaw, di kun hubog na kung kaisa, talalang ang bala, amo na nga kadamo na sa mga nagkalamatay sa nagtalang nga bala. Isukbit nyo na, kay base kon disgrasya, amo pa na nga pagbugtaw o pagkaga, base dason nga adlaw, kakas ka sa serbisyo kay madakpan ka nga nagpalupok ka sang armas mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:50 na kay Niliana Sabran. Monitor kami dia sa Purok Mangga, Barangay Tagok, Kabangkalan City. Sige, mga kaingod ya balay ko no. Naga-monitor man. Sign on, sign off gid. Salamat gid. Kay Roberto Hiraposco Caraballo, good morning. Kay Aida Aluna, narasya. Kay Buji Madalag, good morning. Kay Rodura Ditosel Bolivar Magdaluyo, good morning. Nagamonitor sa Talisay City. Kay Irham Gardiano, good morning. Kapi-kapita, samtang Galantaw Live. Pa-shout out gali kay Enrile nga aga pa gabugtaw. Sige. Kay Irham Gadiano sa Don Salvador Benedicto gali siya. Spark Franz Madrigar, good morning. Kay Jure Monteliano watching sa Vista Alegre, taga Vista Alegre, good morning. Si Toto Alex Muntisaw, ari ko dia nagateyada sa stereo kag sige salamat gid. Kay Eljan Cabudillo Paburada, shout out gali kay Linon, aga pa gabugtaw morning sa pamilya Paburada. Sige. Kay Mark Himura, ginatamyaw mga pamilya Himura kag diasi sa Bacolod, nagalin dia sa International Cruise Ship sa Queen Mary 2. Cruise ship siya, nagasakay. Kay Jose Mungcal Turilla, good morning, nagamonitor sa Binalbagan. Kay Imbong Diocampo, gamonitor sa Maaw, Kajima Taguan. Si Primo Kudan Haliko, aga pa siya gabugtaw, membro sang missing ko. Wala.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. Ilikod sa ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik ka ni sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka kay nga mo ito mapag-amay. Sa aton sini mga driver, ika-4 na kasimana nga rollback os-os presyo sang gatong. Big time naman nga rollback karon nga adlaw. Maayo ni nga pamaskwa para sa transportasyon nga sektor. Kon dason nga sinimana tubtob matapos ang bulan sa Disyembre, kon padayon ang rollback, dako-dako ini nga grasya
para sa aton sini mga driver sa panahon sang Pasko. Kita mo gila na kung ginakulukaluyan ka bala, amo ginang nagakatabo ti kabay pa nga hindi kita pagkibuton bala sang ginatawag naton taas presyo. Basi masiling naman ang mga kompanya sa langis sa nga si Mana nya abe ibual presyo ba o kabay pa nga hindi lang magpadayon ng kuntani nga magsarurot ang presyo sang gatong para nga makatulot ti bawas man kita. Hindi lang nga ni sa mga di pasayro nga salakyan lakip na sa mga pribado sa tanan nga may mga salakyan nga maganubo ang presyo sang krudo gasolina para nga bisan paano makabulubiyahe man ang aton mga kauturan sining panahon sang Pasko. Baw, dason nga si Mana, another big time tani, baw kampiyon, amuning husto nga pamaskwa sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na, dira kay Chow Israbon, nagamonitor sa Inclaro sa Binalbagan, kay Helen Isko Sarita, nagamonitor sa Murcia. Taga Murcia, good morning. Kay Julpa Caritatibo, morning kuno kay Bindol, Family Tilong Kolot Caritatibo sa Barangay Robles, La Castiliana. Kay Rex Sombingo Ricapor Sr., good morning, alin sa Cadiz. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning. Kay Mandio Arnijo, tamyaw ya si Diana Villanueva, San Jesus sa Heights, Estipania. Taga Estipania da good morning. Kay Ters Birgara Sanso, good morning man. Kay Cordero Sorita Rande, good morning. Monitor sa Silay. Taga Silay, good morning. Kay Diding Alohaminto. Kay Dodge Dalida, Kapikapita, dala monitor. Salamat gid. Upod-upod lang bisan paano enjoy lang kita kun kaagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Aba, kapi-kapi kita anay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract, ang aton rekomendasyon na nagabulig paalerto sa aton lawas kag paminsaron, gapangapi na kamo healthy pa ang bugos nga pamilya. Bangod gintunan gin research ginini sa Estados Unidos sa mga sayantipiko na diskubrihan nila nga kon berde pang kape puwerte ka powerful sa iyan natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa preska, mataas kalidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na pasudlon tang report sa Kapitolyo. Anunsyo ni Gobernador Lacson sa Christmas bonus ginahulat sa mga empleyado sang Kapitolyo. Wow, posible karong adlaw dungan sa iya kaadlawan ipalayag. Kay Gobernador Lacson, happy birthday gid. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Isa sa ganabantayan sa mga adlaw sa mga provincial capital employees, amo ang iga-anunsyo ni Governor Bong Lacson. May kantaran sa Christmas bonus kadungan sa pagsaurog sang iya ika 63 anyos nga kaadlawan sa bangman nga adlaw. Maduduman nga sang nagligad nga
December 13, 2021 nga birthday sang gobernador nga gindungan man sa lights on ceremony sa Provincial Capitol Building. Dito niya ginanunsyo ang 65,000 pesos nga Christmas bonus para sa mga provincial capital officials and employees. Apang sa mga tuig, kinalauman nga mangin madabo lamang ang Christmas bonus. Apang may balon lamang kung pilagid ang kantidad sini, kung mismo ang gobernador na ang mag-anunsyo. Ang selebrasyon sang kaadlawan sang gobernador, ang pag-aoplan man sang mga parehon niya nga provincial government officials, pati na mga employees, kadungan man sa lights on ceremony karon sa gabi. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinupoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Bunos na naman na. Nami no? Kung ga inarak-arak ang bonus karon nga bulan sang Disyembre sa mga empleyado sang gobyerno, lakip na empleyado sa mga pribado naton nga mga kumbuyahan. Nami ni, tago-taguon nyo ha, hindi nyo agad gasto. Abi, tipig-tipig kita jutay. I-preparan yung ibanda sa Pitsa 24 sang gabi, pagkagadaan Paskwa, pagka 31, nami ni 31 kay Sabado. Ang Pitsa 1, Domingo gid. Ang Pitsa 2, wala pa sang opisina, kay gindeklarar na nga holiday ni Presidente Bongbong Marcos. So ang silingon, everybody happy. Amo ning matutuod nga reunion kay nagpalauli na. Ang iba naton nga mga utod gikan sa iban nga mga kapugsuran nakapauli na gani. Damo na ko na monitor nga mga kaabyanan naton nga nagpalauli na. Ti ambot silingon, enjoy ang family reunion karon nga tuig. Sa aton sini mga kauturan nga nagabaton sang bonus 13 man, 14 man kag iban pa halong-halungi. Kung mangumpra, dala lang sang gusto-gustuhan. Hindi pagpasubrahe kay basi ikuot sang iban bla. Dala ka lang gamay ang mga 2 milyon para lang nga daw kung makuutan, may bilhin ka pa nga mga 10 milyones. No, kung makadaog ka sa lutos ni, amak mo nga ang jackpot pwerte mo. Ambot kung may nakakuha, wala paguro Ti kung daso na lapit na 400 milyones, ano ayhan ang matabo kung ikaw ang makakuha sini? Oo, ang hando mo nga manglugayawan sa iban nga kapungsuran, matigayon gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Oy, ang pagparehistro sa SIM card ikasana, dapat iparehistro nyo na. Damo gani reklamos ni. Nga base kon may ara ni hindi amo nga mga resulta, buwas damlag. Galing ka gina-abusaran manabi. Tagaan ikaw sang bago nga mga teknolohiya, ay sos, ginagamit sa iba niya sa hindi amo. Hala, pang lang sa parehas nila mga pamuyayaw ang agad nila sang abi na kay daw hindi maintindihan, tagaan ka sa maayong pagabutang, gamiton mo sa hindi maayo, ti kundi mahadisgrasya. Kung ang SIM card mo registrado na, hindi ka nakapagusto, kay base kung mabisto ka, kag mapusasan ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Morning sa aton mga kauturan kay Jose Erson Lapinigonyo. Good morning from Stonehaven, Granada. Kay Salvador Tanalion, morning inumta kapiniti ba? Kay Sophia Angel Tanalion, happy birthday subong. Aba, dira kay Sophia Angel Tanalion, happy birthday gid. Halin sa Pontevedra with love. Kay Bing Bagatila, good morning man. Kay Connie Laparan, pamilya Paran Labanyego, Torbila kag Isparisya. Katamyaw Connie Laparan sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana nang nauya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap resulta sang Small Town Lottery first draw 29-35. Una nga bula 29 kag 35. Second draw 37-33. Ikadua nga bula resulta 37 kag 33. Third draw 37-20. Ikatatlo nga bula resulta 37 kag 20. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 645 kita. Jackpot 76,6,843. Ang jackpot si 76 milyones 6,843. Kombinasyon in any order 40, 15, 9, 11, 30, 21. Resulta sang 645 40, 15, 9, 11, 30 kag 21. Sa ilo kita, 655. Ang jackpot, 68,210,521. Jackpot, 68 milyones 210,521. Kombinasyon in any order 12, 4, 43, 49, 42, 47. Kombinasyon sang 655, 12, 4, 43, 49, 42 kag 47. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Morning da. Sa kapihan, dira sa mall, kamusta ka mo da? Kanay Munsing Syukon, sigurado ara da permi. Si Joel Pirido, si Jobert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tumbos, si Parinji, si Sindico da, kay Roger Aguirre, kay Bibi Tan, si Paricano Rivera, kakadto da, si Lore Apurado, kay Nestor sang Concepcion Talisay, good morning. Ako ya sigurado ko ang Minsteda, kanday Boy Bala, Dot Sulibin, Munit Rujas, Nilson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Paried Johnson, kag Billy Caro, si Jimmy Candelario, good morning. Idlaw na ko to sa grupo ba? Galing medyo pahuway-huway pa. Igol na sa masunod nga tuig nga makapulupamasyar na 2023. Kay Roger Burgos, good morning ko Dira kay Mamaya Winnie Giray, Burgos, Pamilya Burgos sa Barangay Canmuros, Binalbagan.
Pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota City. Abang Barki Tribe Ariman, si Milili Uligo, si Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan. Taga Binalbagan, good morning. Kay Warlito Nisya, good morning sa barangay Talok, kag barangay Magbalyo. Good morning kay Elmer Boyet Villamor, naga-monitor man. Kay Boss Salito Babag, natamyaw ka ni Milili Uligo. Si Marciano Bugaay, dira sa Woodstock Subdivision, Tangob. Naga-monitor ang asawa ko nga si Ana Bugaay. Good morning sa mag-asawa. Bao si Banisa Mayo ho. Happy afternoon dire. Matugnaw. Bao pa-shout out ko sa apat ka sister, Mrs. Alvarez sa Auckland, New Zealand. Nits Inday Lina Mercado Herrera, Boss Tamante, ang youngest si Iba sa Bacolod. Thank you gida. Advance Merry Christmas. Kita mo gilang na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami ukunwais, nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela miskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana ano nang nahuya ako makulang siyempre
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulang kami. Entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa pato. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, ginaresto isa ka most wanted person sa station level matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa Sofia Avenue, Barangay Estefania, Ciudad sang Bacolod. Ana nagpahan, ginkilala kay Walter Melyunes, 30 anyos kag residente sa amuman nga barangay. Sa impormasyon gikan sa kapulisan, si Melyunes ang gindakop bangod sa kaso nga paglapas sa RA 10883 o kon ang new anti-carnapping law. Kag ginrekomendahan sang piyansa nga 300 pesos para sa temporaryo sini nga kahilwayan. Balita alin sa patrol ang ka-action nyo. Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:35 na. Dira kay Celestiano Bunda sa Barangay Ilicante, Sarabia. Natamyaw kanisunya baira sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da. Good morning lang. Morning man sa taga Gimaras. Taga Gimaras na kamusta? Ang mga ngalan wala gihapon mapadala. Happy 13th birthday kay Grace Nabarte Ambid. Natamyaw Lorina Eskultura sang Canlaon 3. Taga Canlaon 3 da. Good morning lang. Kay Cecil Bikbik, good morning. Kay Sally Magwad, Bibot Bilisa, Fernando Jaime, Cristina Maglantay, kag sa pamilya Ismila, dira sa Orchid sa Binubuhan. Sa aton si mga uturan, dira kay Aida Alunan, good morning. Kay Anali Ebruna, Jepre, Pagunsan, Rodolfo, Rinaldo, Alunan, dire sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Dante Makilan, kay Ibilin Sinaon, gamonitor kami nila ni Hulagay, sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Kay Christine Midis, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga. Kay basta ko nadala lagi kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos
ang connection pa dan for may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko for may kasi hindi mo ko madala sa tab syempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ko 45 na pasudlon ta ang report ni Aksyon John Diaz, isa ka lalaki dakop sa buy-bust operation sa siyudad sang Bacolod. Detalye sini upod kay Aksyon John Diaz. Aksyon John. Action Fred na sapwa na lamang ang batay ang isa ka grade 11 student sa syudad mismo sang Cadiz. Ini nga biktima amo ni sa Action Fred na kaedad sang 16 anyos kag estudyante ini sa Villasin National High School nga sakop sa barangay Tinampaan sa syudad naman sang Cadiz. Ang 16 years old nga biktima Action Fred ang nasapuan sa kiligi lamang sang isa ka sapa nga sakop naman sa Hacienda Cornel 2 sa barangay Cabahoga sa mismo nga syudad. Sa report diri sang Cadiz City PNP, ilagin payag nga ining biktima ang nasapuan nga wala na sang kabuhi, nagahapa sa kilid sang sapa, ginsulod sa isa ka sako, ang nasulod lang ang katunga sa nga lawas, wala na ni Action Fred sang bayo sa babaw, kang iya nga bra na alsa naman, may mga pilas man sa lawas ining biktima, apang ginagkompermar pa karon kung nilibla tugas ang pagbuno o kung ano man nga sahi nga insidente ang nataba Action Fred. Sa report Action Fred na ibaluan nga ining 16 years old nga biktima, uli ini nakitaan sang Disyembre 10 aksyon o kung Disyembre 9 sang Biyernes nga adlaw Action Fred kung sariin ginaligar nga ini sa kuno nagpractice pa sang isa dra nila ka performance para sa pati kay yunon nga aktibidad sa may syudad sang Cadiz. O galing wala na ini makapauli Action Fred sang Biyernes. Rason ko nga pagkaabot sang Sabado, Disyembre 10, nagpadulong ang Iloy sining biktima
da mismo sa eskwelahan kag napanugid sa natabo nga ginapangita niyang iya mismo 16 anyos nga bata nga babahi Action Fred. Ginpadayon nila ang pagpangita kaupo na may mata kag mga classmates ning biktima. Tob-tob las 9 ang takna kahapon sang aga sa nasapuan na lamang ini siya mga classmate nga dikto sa naligwen nga lugar sa isa ka sapa Action Fred. Ti sa karon nagapadayon pang investigasyon sa mga kapulisan may angot sa suni nga insidente. Sa tundanan nga mga ka-aksyon, sa nagapangita naman dra sa mainit-init nga kape kon kagahon basta kape, isa lang aton ginarekomendar sa inyo. Mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee mga ka-aksyon, kumuha mo ng kapeng 100% Kolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Federlip Blending Corporation. Kinapaybalo nga ang Federlip Blending Corporation kag Metropole Lending Corporation isa lang ini sila. Nagatanyag sila sang mga masunod. ATM kag bonus loans. SSS kag GSIS pension loans, real estate mortgage loan, chattel mortgage and car or truck finance loan, construction kag house renovation loan. Pwede ka mo maka-apply. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Naga-monitor kay Nuna Agravante Moning, kay Juan og Damen Moning, tamiyaw ko man Josephine Gatso kag Josephine Escamilla, naga-monitor sa barangay Nato, La Castillana, kay Manjo Arnijo, kay Aida Alunanda, sila ni Edna Rita Tanlangit, Edmond Tanlangit, Alan kag Lourdes Villarite, Enrita Garcia, diri sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning.
kay George Madrid, tamyaw pumuluyo sa barangay Luna, morning sa Ensenada. Shout out lang, guys, open ang kapihan kag itiri ni Nini dire sa Crossing Baldirama. Crossing Baldirama. Kay Huma Lumina, good morning. Subong man kay Consuling Valientes Hernandez, good morning. May lang pag monitora tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Balik ako pagkatapos ini. Naglipad. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan niya, ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong kapag-tisipar ka na. Bukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong to atuban ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita. Las 5:57 na kay Consuling Valientes Hernandez, tamyaw da
sa pamilya Hernandez kag Balintes dira sa Barangay Takuling. Taga Barangay Takuling da, good morning. Kay Ricky Galvez, good morning man sa Larga Vista Family. Ga monitor man karon nga kaagahon. Dira sa grupo man sa mall sa mga pila naton ka mga grupo nga mga abogado porte ang diskusyonan sa Maharlika. Tandugon ta na karon na. Bao may pila ka mga panugyan ang legal nga counsel ni Presidente Bongbong Marcos bahin sa Maharlika Wealth Fund. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon!